is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators: Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mahidaiton nga adlaw sa inyo tanan mga utod. Dayawon naton ang Ginoo sa ululupod nga pagtawag sa aton para sa pagpamati kag pagpamalandong sa iya pulong. Ginasaulog naton subong ang Memorial ni San Carlos Borromeo, Obispo. Ako mismo ang magatatap sa akon mga karnero, kag magabayaw ako sang isa ka manugbantay nga magapahalab sa ila. Ako ang Ginoo, ang mangin ila Dios. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, tipigi sa imo banwa ang mga balatyagon nga imo ginbugay kay San Carlos Borromeo. Agod ang imo simbahan magbag-o adlaw-adlaw kaangay sang huluwaran ni Kristo. Kag mapakilala niya sing minatuod sa kalibutan ang imo anak kag ang amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 15, versikulo 1, tubtob 10. Sang isa kation, madamo nga mga manugsukot sa buhis kag ang mga makasasala nga nagpalapit sa pagpamati kay Jesus. Ang mga Fariseo kag ang mga manunudlo sang kasuguan nagkulumuron. Ini nga tawo nagabaton sa mga makasasala kag nagakaon pagani upod sa ila. Gani si Jesus naghambal sa ila sining paalanggiran. Abi ko nang isa sa inyo maisa ka gatos ka karnero, kag madula ang isa sa ila. Ano bala ang inyo himuon? Bayaan niya ang kasyaman kag siyam sa halalban kag maglakat siya sa pagpangita sa nadula nga karnero? Tubtub makita niya ini? Kung makita niya ini, malipayon din siya sa pagpasan kag sa pagdala pa uli. Dayon tipuno niya ang iya mga abyan kag mga kaingod, kag magasiling sa ila. Magkalipay kamu upod sa akon, kay nakita nakon ang nadula ko nga kardero. Nagasiling ako sa inyo, nga sa amuman nga bagay, may labi pa nga kalipay sa langit, tungod sa isa ka makasasala nga nagahinulsol, sang sakasyaman kag siyam nga matarong nga wala nagakinahanglan sang paghinulsol. O kun abi, ang isa ka babayi nga may napulo ka sa lapion, madulaan sang isa. Ano ang himuon niya? Magasindi siya sang suga, magasilhig siya sang iya balay, kag magapangita gid siya sing maayo, bisan diin tubtob nga makita niya ini. Kung makita niya ini, tipuno niya ang iya mga abyan, kag mga kaingod, kag magasiling sa ila. Magakalipay kamo upod sa akon, kay nakita ko ang nadula ko nga salapi. Sa amuman nga bagay, nagasiling ako sa inyo, ang mga anghel sang Dios nagakalipay tungod sa isa ka makasasala nga nagahinulsol. Mga utod,
Para sa aton giya sa pamalandong, pamatian naton si Father Ronald Quijano, Rector sang Sacred Heart Seminary, kag Direktor sang Pope John Paul II Institute for Studies of Marriage and Family. Mayong aga kag welcome sa aton programa, Father Ronald. Mayong aga sa imo, Sister Ameline, kag sa mga pilalaga namon nga mga tagpalamati sa kahanginan. Aton subugin na sa ulog ang kapistahan ni San Carlos Borromeo, isa ka obispo, kag panamyaw sa mga tumuluo, mga kaparian, mga consecrated persons, kay subong obispo sang Diocese of San Carlos, si Bishop Jerry Alminasa, kay subong adlaw ilaman kapistahan bilang isa ka dioceses. Si San Carlos natawo sa Arona, Italia sa tuig 1538 kag napatay sa siniman nga adlaw sang tuig 1584 sa Milan. Siya nagaedad lamang sang 22 anyos sang siya ginhimo sang iya tiyo nga si Papa Pio ika-4 nga kardinal, dason sekretaryo sang Estado sang Vatican, kag administrador sang Diocese sang Milan. Nainbantog siya sa katapusan nga sesyon sang Konsilyo sang Trento sang tuig 1562 kag 1563. Pagkatapos ini nga konsilyo siya ginordinahan bilang pari kag dayon obispo. Bilang arsobispo sang Milan, si San Carlos nakilala tungod sa iya pagpatuman sa mga pagbag-o nga dala sang konsilyo sa liturhiya, sa edukasyon, sa pagdihon sa mga kaparian kag sa organisar sang dioceses. Ginadumdum siya tungod kay siya isa ka huwaran kag pastoral nga obispo kag bilang maisog nga manupatigayon sa pagreporma kag pagbag-o. Ang ako niya nga nanamian sa aspeto sa iyang kabuhi bilang isa ka pari kag obispo, ang iyang sense of leadership. Siya ang posible na unang obispo sa Middle Ages nga nagtinguha nga ma-stargid siya sa iyang diocese. Kaysang una, ang mga obispo pwede nga wala ga-star sa ilang diocese, hindi sila kilala sa mga tao nga ala ng posible ilang mabatian. Di siya ginpamatud-an niya gid nga siya ang local ordinary or residential bishop. Kaya gusto mangin malapit sa kabuhi sa mga tao. Siya ang nag-organisar sang mga sinodo, subong mga konsilyo. Kaya mo ining mga pamaagi agud nga mahinanon-anon, may dialogo, makonsulta ang mga tao, labi na gid sa grassroots. Sang nanungod sa ila sentimento, sa ila mga ideya, kag mga eksperyensya sa pagtuo, agud nga mapatigayon ang tuntun nga pagpanibag-o sa simbahan, nga dungan nga magapanglakaton sa isa lang kadalan padulong sa kay Kristo. Ti sa iya nga panahon may pandemya man, amoy na gani nga wala ni sa nalagyo sa iya nga diocese. Ang iya sini nga imahen masami gasuksok ni sa sang bayo, sang obispo nga may mitre, may bakulo, may baston, may singsing iya nga kamot, kag nagauyat ni sa sang siborium nga may Eucharistia, may sagrado nga mga ostyas. Kay bisan pandemya, nagalibot ni saya sa paghatag sang katapusan nga sakramento, pamadlis, pakumpisar, paghatag sang komunyon. Grabe nga pastoral seal sang sini nga klase santo nga obispo si San Carlo Borromeo. Kag bisa malipot lang niya ang iya nga kabuhi, no? Nagpatigayon siya sang tudtuod nga pangabuhi nga balaan kag nagadala sa pagpanibag-o sa katawhan. Sa aton nga ebanghelyo, kung aton ginpamatian maayo, nagatudlo sa aton sang pagkabuhi nga napun-an sang hatag kaluoy kag pag-ulikid, labi na gid sang mga imol kag sang mga nagtalang sa mga maluya kag mga makasasala. Siling ni Jesus sa palangiran, abi ko na isa sa inyo may isa ka gatos ka karnero kag madula ang isa sa ila, ano balang inyo himuon? Bayaan niya ang 99 sa halalban kag maglakat siya sa pagpangita sang isa ka karnero nga nadula tubtob makita niya ini. Kag kun nga makita niya ini,
Malipanggid siya sa pagpasan kag sa pagdala sini pauli. Magakalipay siya upod sa iya nga abyan. Kag subong man sila ni Jesus ang Ginoo ang iya nga ginharian kasubong man sa isa ka babae nga may napulo ka sa lapion nga pilak. Kag kun madulang isa, anong himuon niya? Magasindi siya sang suga, magasiling siya sa iya balayay, masindihan niya ini, kag mangita siya sing maidid bisan diin tubtob nga makita niya ini, kag kun makita niya dako ang iya nga kalipay, nga nakita niya nga kwarta, kag hagaron niya man ang mga tupad balay niya kag magkakinalipay sila upod sa iya. Anong but silingon sina? Sa hindi mahangpanaton nga panguna-una kag paminsaron, ang Ginoo yung iya nga mathematics, lain sang sa mathematics sang mga tawo. Sa aton niya, 100 minus 1 equals 99. Sa Ginoo ya, 100 minus 1 equals 0. Diri makita man nga may pulo ka mga coins na dula ang isa, dapat siyam ang mabilin. No, para sa Ginoo ya, 10 minus 1 equals 0. But silingon, ang tanan importante, wala sang bisan isa nga bayaan. No one must be left behind. Each one has a value. Each one is important. Amo ganina nga kon madulang isa, hulaton pangitaon gid kag pangitaan paagi agud nga makabalik siya. Amo kita sina ka importante sa tubangan sang Ginoo. Amo kita sina ka malahalon sa iya kay ang kaluwasan para sa tanan. Tikabay pa nga sa sining piyesta ni San Carlos Borromeo, no tingao naton permi ang mupamanglakaton sing tingob kag magapaambitanay kita sing sincero sa aton mga ideyas, mga balatyagon, eksperyensya, kag apresyaro naton ang presensya sang tagsa-tagsa, kag pangitaon gid ang mga nagtalang, ang mga nadasma, ang mga pilason, ang mga yara sa estado sang sala, kag bisan ang nagbiya na sa simbahan, importante sila pangitaon. Kag tinguhaon nga pamatian, kag agud ang kaluwasan, mahatag, matigayon para sa tanan. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Tinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangkon ang ginatudlo sang aton katisismo. Ano ang importansya sang aton pagsiling sa ginsuguran ang Dios nagtuga sang langit kag sang duta? Importante ini, bangod ang pagtuga amo ang sadsaran sang tanan nga plano sang kaluwasan nga ginhimo sang Dios. Nagapakita ini sang gamhanan kag kaalam nga paghigugma sang Dios, kag amo ini ang nahauna nga tikang padulong sa kasugtanan sang isa ka Dios kag sang iya katawhan. Amo ini ang panugod sang kasaysayan sang kaluwasan nga may katupanan dira kay Kristo. Kag amo ini ang sadsaran sang sabat sa aton madalom nga pamangkutanon
nahanungod sa aton ginhalinan kag pagapadulungan. Ang Katisismo kag ang Pagtuo. Ini nga programa pinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depres ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome! Welcome na sa aton nga paratuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, Webes kita sa karon ni adlaw banwa pet sa 20 or pet sa 4 na kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2021 and sa aton nga Christmas countdown, 51 days to go na lang iya mga kabinan. 51 days to go na lang kag maga-celebrar na kita sa adlaw sang Paskwa. Grabe no. Kirasig sa aton nga mga inadlaw sa subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan. Ano mga panguna nga mga balita nga aton nga tutukan diri sa aton nga pagpangalagad diri lamang sa Bombo Report sa First Edition sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita lokal nga aton iyang
diskusyonan sa subong iya nga aga, no? Sa mga regapanguna nga mga balita lokal, kahapon ginpadikayon ang pediatric A3 vaccination diya sa aton sa may syudad sang Bacolod kag sa bahin man sang probinsya sang Negros Occidental. And speaking sang syudad sang Bacolod, tinagabilin kita gihapon sa alert level 4, no? Kag 16% na lang malabot na ang herd immunity. Lapit na lang, no? Dasig na lang sa aton nga mga kabombo. Kag sa dugang pa nga mga balita. Sa dugang pa nga mga balita lokal, hibalo naton ang pinaka-latest nga encounter, no? Sa bahin iya sang allegedly mga katapos ang New People's Army kag sa aton nga Philippine Army, no, sa may Banwa sang Moises Padilla diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, kung sa din sa pinaka-latest nga impormasyon, no, ang nagtaliwan diri sa bahin sang aton iya nga makatapos ang militar mga 5 gid kabilog, no, ano katuod ini iya nga information, hibalo naton ang dugang detalles ni. Kay until now wala pa confirmation, no, sa bahin iya sang Philippine Army kag subong man sa dugang pa nga mga balita, no, nga aton iya nga tutukan ang ining sa mga regapanguna pa nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan shooting incident nagduntad diri ka hapon diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So nakilala na ining commercial sex worker nga gintiro patay sa Purok Lampirong, Barangay 2, syudad sa Bacolod kahapon 1:00 ang takna sa hapon. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa naton iya nga mga balita, no, dugang pa nga mga balita nga aton iya nga diskusyonan diri sa aton nga palatuntunan ang sa bahin sang climate change. Bala kay mga world leaders, no, kag delegasyon nagatipon subong didto iya sa dito sa may sa interview naton kahapon, no, gani sa ato diya nga bombo correspondent dito iya sa may England, no, ang Pilipinas ya na lugi sang masobra 500 billion bangod lang sini iya nga climate change. By the way, investigasyon sang CHR, no, sa war on drugs ginahimo naman sang PNP kag DOJ. So amo ning mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan diri sa aton nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition. DepEd all set na sa limited face-to-face classes nga magasugod na sa November 15 sunuya sa kay Secretary Briones. Kagambal na gani balita nato nagikan sa luwas sang pungso, diskusyonan naton ining nagapadayon, no, nga meeting summit sa mga world leaders sa may England, sa may United Kingdom. Aton man iyang hibaloon ba si Siyam gidang patay sa pagtibusok sang cargo plane dito naman iya sa Siberia. So sa liwata inita na aton iyang diskusyonan samtang kita nagapangalaga diri lamang, no, sa aton nga mga kauturan sa aton iyang mga kabombo sa subong sa Lunes o sa Webes nga edisyon sa aton iyang palatuntunan pet sa 4 kita iya mga kabiran sa bulan sang Nobyembre. Kag hambalan naton gani kay na sa aton nga Christmas countdown. It's 51 days to go na lang mga kabiran. 51 dias na lang kag magaselebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Okay, sige, no? So, sa aton nga mga kabombo, kamusta kamo dira, no? Sa aton nga mga suki, nag-monitor sa aton aga pa, temprano pa, nag-monitor sa aton sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial, or nag-upod sa aton sa Facebook, no? Sa Facebook Live naton diri sa Bombo Radio Bacolod, no? And, of course, sa aton nga YouTube. Diba nato, meron kita sa YouTube, so pwede man kamo monitor diri sa aton nga YouTube account, no? Bombo Radio Bacolod, pangitaon nyo, ha?
please like, share, and subscribe no, sa aton iya nga mga kabombo. So, kay Mati, syempre kung nagatanaw ka mo, let's say YouTube or diri sa aton sa Facebook, mas luwas nga mabatian nyo, makitaan nyo pagid anong mga ginadiskusyonan naton, anong mga balita, no, especially sa mga utod naton yung mga FWs na hiluyidlaw diri sa aton sa Bacolod or sa probinsya sa Negros Occidental. So, at least makitaan nyo ang Bacolod, ang Negros, no, so dati sa iba naton yung mga kauturan, mas nanamian nga sa Facebook dya, nag-monitor sa aton. And of course, sa mga nagamati dira sa radyo, no, mga kauturan tanga denikada na, pila na katuig-tuig, bombo ginayang napamatian, no? Why na sang iban pa, why na sang liwan pa, kay maghambal kaya nga, basta radyo, ti bombo gid siya. Di wala? No? So, aton yung promo diri sa Bombo Radyo, ha? Nagapanglawag kita sa mga winners today. Bantayan nyo naman ang aton iyang mga tagdaog diri iya sa aton yung promo, ang 1-2 panalo, part 20 promo naton, no? Diri iya sa may Bombo Radyo Philippines. Like diri sa aton sa may Bombo Radyo Bacolod, kay Mante sa aton yung mga kabombo kag mga ka-Star Nation, ang Bombo Radyo Philippines wala nagbuya, no, sa tunga sang pandemya kag maisog, no, sa aton nga mga kauturan nga ginlunsar ining tatlo ka mga nationwide promos para sa tuig 2020. So amo ni gani, no? So kay mati sa first quarter aton ginlunsar ang buwan naman Salvo Year 16 nga nagpanghatag sang 8.5 million pesos in total prizes. Karakip na diri iya mga kabiran ang ka 73rd Bombo Millionaire. Kay sa tunga-tunga sang siniiya nga tuig ginsundan pagid sang enhanced swerte sa palengke promo nga nagbuya sang 6 million pesos para sa kada semana nga cash siyahan, no, sang mga promo centers kag suki nga mga tyendahan. Kag amo man na ini ang last quarter promo nga nagsugod kita sang November 1, Lunes nga adlaw, no, and ang cash siyahan nga may 6 million in total prizes nationwide. So again, kabugusan para sa tatlo iya ka nationwide promo sa nga tuig 2021, nagdangat na sa 20.5 million pesos in total prizes ang gintigana sang Bombo Radyo Philippines sa pihak sang sulit-sulit abi nga pagsirado sa ekonomiya kag tuman kadako nga pagtilaw sa aton tanan nga aton tanan man nalampuwasan, no? Gani pinaagi sa 1-2 panalo promo part 20, amo ning ginambal naton madayon gid ang Pasko kag ang madason, no, nga bombo milyonaryo nga aton mahibaluan mismo sa adlaw sang Pasko sa December 25. So pamaskwa gid, no? So nagsugod na kita sa aton iyang adlaw nga cash siyahan. Amo ning ginambal naton araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash siyahan pa. So again, 6 million pesos in total prizes nationwide. May isa ka winner sang 1 million pesos cash para sa grand prize. Apat ka mga winners sang tag 50,000 pesos per regional winner para sa Grand Draw, Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. So ang ato nga guaranteed prizes in 24 key areas. Ang ato nga first prize is 15,000 pesos. Ang second prize natin 10,000 pesos. Kaya third prize is 5,000 pesos. So amo ning ginambal sa kada istasyon sa Bombo Radyo and Star FM. Tatlo ka mga daily winners, 15 ka winners kada semana nga may 1,150 pesos in total prizes. So 500 pesos ka cash kag 650 pesos nga gift pack. Lunes to Biyernes ang promo magadugay ni siya 7 weeks ini until December 25 sa aton niya nga grand draw, no? So good luck sa aton nga mga kauturan. Tiagod nga makapasakop, no, sa mga wala pa nakapasakop, hulog na kamo sa inyo sini nga mga entries, no, magbakal sang required nga mga proofs of purchase sa aton iya nga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyong lugar, no? So sa liwat sa inyo dira nga puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon, name, address, signature, contact number, proof of purchase, sa week number. Ang ginabato naton subong galawag kita sa mga winners sa week number 1, pero ang ginabato naton subong, no, week number 2
kita sa pagpamaton sa mga entries. So week number 2 isulat ninyo, titles ng promo, kag ang pangalan sa Bombo Radio, Star FM station sa inyo nga lugar. So siraduhan no sang maayo ang mga envelopes agud hindi madula o kung mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. So adlaw-adlaw may chance kamo nga magdaog sang mga dalagko nga mga papremyo sa liwat Lunes tubto Biyernes. So ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyong lugar. Bantayan kag pamatian sa mga programa sa Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sini nga puloyan. So halin Lunes tubto Biyernes dapat nakatutok no, sa pagpamati sa inyong mga radyo sa Bombo Radio at Star FM bangod mahimo nga mabunutan ang inyong entry sa 3 ka mga daily winners para sa instant cash ka gift pack worth 1,150 pesos. No, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack. So, 3 ang magadaog. Again, adlaw-adlaw, halin Lunes tubto Biyernes, kay 15 ini ka mga winners kada semana sa sulod sang 7 ka semana. Amo ning ginambal naton. Ang premyo amo iya ang nagahulat sa mga daily winners. So kada winner hatagan siya sang 6 ka oras nga palugit no sa pag-claim sang cash kay gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang pangalan. Kung hindi ka makaabot ang winner abi sa natala nga oras, liwat nga magabunot sang panibago nga winner tubtob nga ma-claim gid tanan nga mga natigana nga mga premyo. So maghulog na sa inyo sa mga entries agod may chance nga mangin isa sa 3 ka mga palaron nga magkadaog adlaw-adlaw. So magasugod na ang paglawag sang nagsugod na kita sang November 1. So everyday niya, bantayan ninyo ang paglawag naton sa aton niya mga winners kay man sa mga proofs of purchase tuman kahapos no. Kabahin lang diri sa mga proofs of purchase nga inyo ihulog sa mga mister dira no, di ba? Pulo priming amo ni sa mga tagsa ka mga puloy-an, so sa mga misis alerto like bilang ginainom Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo is ang isa ka bottle cap sa bisan ano lang nga size sang light platinum 0 ka or solera. Isa na inaiya ka entry. Okay? And then, sa aton yung mga kabombo, yaraman iya mga kabinan, no? Ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, Air Diamond and Pearl House, no? Iloilo Bacolod Rojas, Caribo. So, isa ka coupon for every 100 pesos purchase ang jewelry, watches o konbisan, ano lang nga, pawned item. And then, siyempre, subong nga pandemya, kinanglan naton supplement. So, dira ni kita sa Panyawan, kay Mansid, Panyawan, basta Panyawan Manunggal. Okay? So, isa lang gid ka empty blister pad o kung banig sang Panyawan Luyang Dilaw, Mangustin plus Makabuhay Food Supplement Capsule, o kung Panyawan Banabakon Garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule. Isa na ka entry. So, sa liwat, everyday, nagadawag na kita sa mga winners. Ang 1-2 Panalo Promo Part 20 para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa Madason nga Bombo Milyonaryo sa adlaw sang Paskwa. That is gonna be on December 25 sa aton nga Bombo Milyonaryo. Good luck, gid, no? 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-balde, papremyo na may cash siyahan pa. So, sa liwat, good luck sa aton nga mga loyal nga mga entry senders kag mga participants. Okay? Sige, ayos na kita da sa aton yung mga kabombo this time. Chikeron ta naman iya mga kabanan. Kamustahon naton ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Kamustahon naton, unang nga hugnat sa balita sa patrol, makita nyo, anong aton iya nga sitwasyon, diskusyonan naton ang mga krimen nga nagluluntad riya sa aton sa syudad, and good news, sa aton nga mga kauturan, because subong nga bulan sang Oktubre, at least nagnubo gidman ang, kumbaga bala, ang crime index, di ba, in the past, kung may baluan mo na lang, may ara sang magkalasapwan, no? And then, kung mabal nga ano man gyapon, nga unsolved. But this time, kadasig man ng gali
Amo ni lang ginambal naton Bombo Harold, no? Ti ginahulat ta malanggali ang aton gidya nga bakuludnon nga BCPO director, no? Lain gidya kung bakuludnon ang BCPO director. Manotice ta lang ha. Pero syempre madamo man diri sa mga nangin BCPO director nga mga okay man. Pero kung kisa kun pangayaw gani kisa do kabudlay pa man mag-inintindihan nay amon nga ga wonder kita may mga krimen nga nagaluluntad nga unsolved lang gyapon. Pero since sa pagpungko in fairness no sining bakulod no naton nga BCPO director subong Police Colonel Martir no sa aton nga mga kabombo nga do ka dasigman no. I mean, and then, sa report ni Bombo Carla, hibaloon naton kay nagdumbo siya subong kumparar mo sang nagligad iya nga bulan. So, sang nagligad pa, so ang October nagnubo siya. Hopefully, sige-sige lang ni. Kay kita yan, nagkapati kita gyapon, although nga mga kapulisan, ta syempre, damo tayo pisan nga mga kapulisan. Pipila man lang niya nga do waygid, no? Pero generally speaking, mga mapisan ni sila, no? Imagine man lang sa ilas ni nga serbisyo subong nga pandemic. So that's why kapati kita nga kung tuturon gidya ang tutukan gidya ang investigasyon, masulbar na. If not gidya nga ma-perfect gidya nila kay syempre ini mo man makontrolar krimen niya, ang ano yan, kriminal ya, no? Kung gusto niya yang mamatay tawo, yati. Dibla, mangita na siya pagi nga may wala pulis, amo ni, mangita siya sa paagi nga tawhay, no? Nga makatira siya, amo malang na. Pero at least, kung somehow, pisan pagid ang ato ng mga kapulisan, mas magatutok pagid, di ba pwede ya mapunggan, no? Bombo Harold. No? So, chikero naton. Kamusta naton subong nga aga? Kamusta ang aton nga paribot sa siyudad sa Bacolod? Chikero naton sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombo Ana, good morning. So live kita diri subong no sa atubang sang Police Station 1 Bombo An. Ti makita na diri naton na aton sini nga mga kauturan nga naga pakagto pakarina Bomboan maayo na ila sini nga pakagto pakari sa subong aga Bomboan no. So makitaan man diri naton ang mga trainees nga kapulisan diri sa subong Bomboan naga plastar na ini sila ya o ko naga patigay na ini sila sa pagpaninlo sa ila sini nga police station diri sa police station 1 subong kaagahon Bombo anti nga ato sini nga mga kauturan nga naga padulong na sa ila sini nga mga ulubrahan ti aga pa ini sila naga bantay diri sa tubang sang Police Station 1 Bomboan. So grabe no aktibo man yung mga trainees subong aga pagabugtaw do kamayo man naga panilig sila. Yes Bombo amo na diri ang aton sini nga makita sa subong kaagahon diri sila naga paninlo sa area sang Police Station 1 Bomboan sa mga baguhan ini sila ako nagapatigan sa ini sini nga FTP Bomboan. Hindi ka very Field good training. Oo. So paninlo sila, panilig sila. And amo man lang ning aton Bombo Carla no sa aton yung mga kapulisan adlaw gabi dapat aktibo Amo gid sakto gid Bomboan no. Adlaw gabi dapat aktibo gid kay titungod nga kinahanglanon man ini sila sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod para at least no mabatayan Manila ang safety sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod Bomboan. So far subong may mabatyaga kita nga manipis nga pagpanalit pero hindi magitanto gid madamol Bomboan pa abot-abot kumbaga dabo-dabo bala Bomboan nga pag panaliti pero sige hapon na padayon ang aton sini nga mga kauturan sa ila sini nga paghimos kag pagpadulong sa ila sini nga mga ulubrahan Bomboan. Okay, so meaning kung magwa ka subong sa puloy-an mo, kung magtulutaliti wala bituon sa kalingitan Bombo Carla. So may sa subong Bomboan do wala ko may na siptatan no pero kagaina kay mayra kita na batyagan nga manipis nga pag panaliti manipis lang man Bomboan ang atos nga nabatyagan kagaina. So far sa subong at wala naman pero wala kita diri may
sipatan nga bituon sa subong pamado matawhay ang aton sini nga kalangitan Bomboan. So meaning kung wala bituon, posible magaloom siya, Bombo Carla. Yes, Bomboan medyo gulugalom Bomboan no kay way kita may sipatan nga bituon sa subong nga kaagahol Bomboan. So pagwa ta sa aton panimalay, ate, dala na lang payong para hindi mabasa. Amogid. Sakto gid Bomboan no. Maprepara na lang kita para sa aton sining nga kaugalingon nga kung mag-ulan may gamiton ta, kung mag-init may gamiton man kita Bomboan. So diri Bombo Carla, no, amo laman na sa aton sa mga kauturan naton. Ang police presence, no, very important gid para nga ang mga krimen posible matapna mo na, or if not dasig ang pagresponder no. Yes, sakto ginaabang mo importante mera kita police visibility if in case may mahitabo bala abamboan at least respondihan sa gilayon bangod nga aton sini nga mga kapulisan yara gid sa ila sini nga area kag madasig ini sila tawgon abamboan. So Bomboan speaking sa aton sini nga mga kapulisan Bomboan no, susubong kung nakakuha kita sa nga crime statistics no sa nga Bacolod City Police Office Bomboan sa bulan sa nga Oktubre. So ging compare ini last year. So Bomboan sa index sa crime Bomboan. So last year mayroon sang naka-record 25 kag subong nga tuig 22 na lang o kung 22 ang record subong sang index crime Bomboan. So ang index crime amo ini ang crime against persons and the property Bomboan. So nagnubo sa tatlo ang index crime Bomboan. So sa non-index crimes naman amo ini ang mga police initiated Bomboan. Initiated operations ini no like illegal drugs, operations sa illegal drugs, operations sa illegal gambling. So Bomboan nagtaas naman ini no. Last year mayara sang 60 nga na-record subong 82 Bomboan. So nag-increase sa 22 o kon na 26.6% Bomboan. So nagtaas ang non-index crime kag nagnubo ang index crime Bomboan. So far sa pagdasuno kay Bombo Carla, botang balon nagapakita nga ang index crime amo ini siya ang mga tiniruhay, amo ning mga shooting. Yes. Nagnubo-nubo siya. Pero ang operasyon sa aton niyang mga katapusang kapulisan mas nag-aktibo sila. So that is why kung kisa aming mga hindi mapaiway, mayara iya sa madulaan niya kabuhi. So meaning somehow nag-okay ang performance. Yes, Bombo kay mga operation nila taas and then ang ila sini nga o kon mga crimes gid nga katabo index crimes Bomboan nga may mga o kon crimes against persons and the property nubo Bomboan nagdubo sa tatlo at least no. So no kaya Police Colonel Thomas Joseph Martir sa pagpungko niya bilang isa ka city director, isa ka bulan sa pagpungko, isa ka bulan diri sa syudad sa Bacolod Bomboan na na-prevent no ang lapnaag sa mga shooting incident diri sa syudad sa Bacolod Bomboan kag nagtaas ya ang ila sini nga mga operations no sa mga illegal drugs kag illegal gambling Bomboan. So nagapasalamat ini siya sa efforts sa kapulisan bangod nga kung wala sa bulig nila wala man ini nila na achieve Bomboan. So nagapasalamat ini siya sa personal sa Bacolod City Police Office kay bangod nga naga-effort gid para tigayon ang nila ang ila sini nga mga operasyon Bomboan kag nagresulta sa madamo nga mga kaladakpan Bomboan. So Bomboan pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. So, for the month of October, ma'am, timing man niya 1 month na ako. 1 month pa lang ako as acting chief, no? Last year, ang crime incidents naton is, ang index crime naton is 25. Amo siya ang crime against persons and property, 25 siya kabilog for the month of October.
But for isang last year. But for the month of October this year, 2021, 22 siya. So nag-decrease siya by 3 incidents. Nagtubo siya. Yes, sir. Natawan non-index crime sa mo isang police-initiated operations, mga illegal drugs, illegal gambling. Last year, 60 lang. Yes, sir. Police-initiated operations, but this year, for the month of October lang, is 82 siya. Nag-increase siya sa 22 or 26.67%. At least from 25 last year, for the month of October, nag-22 na lang siya. It's a good sign naman. At least yung visibility efforts natin nagbunga man. At least napanubo ta ang payment for the month. At least isang 3 lang. At least nagnubo siya. And ang atong police-initiated operation, the morning non-index crimes, from 60 last year, nag-82. So, buot silingon, last year, 60, subong 82, nagtaas ang atong police-initiated operations. Kasi last year, medyo pandemic, pagidman mo. And subong medyo nagnubo na gidman ang COVID affectations ta ang COVID threat level. So, nag-increase ang aton operations. But nagnubo ang aton crime incidents, index crimes like crimes against persons and property like murder, homicide, robbery, theft, rape, nabuo siya. Kisla ako man ninabulig and hopefully mapanubo sa pag-ibni next month and December, hopefully by the end of the year mapanubo. So, sir, amin sa imo, sir, sa aton sini nga mga kapulisan iti sa dugang pagginila nga efforts gid, sir. Yes, ako nga mga kaupod sa Bacolod City Police Office, thank you for your support and cooperation. For this month, napanubo ta ang krimen, at least sa 3 incidents as compared to last year. And our police operations nato nagtaas. So keep up the good work. It will greatly help our peacekeeping efforts here in the city of Bacolod. Bombo Carla. Aga pahayag gikan kay Police Colonel Martir Bomboan regarding sa crime statistics sa nga syudad sa nga Bacolod. So ara man lang gali Bombo Carla, no? In fairness ni sa aton nga bago pungko nga BCPO director di ba we had an interview ni sa iya Bacolod non gid ni siya Bombo Carla. So ara man lang gali, no? Mas nami gid sa tuod, no? Kun ang imo yang nga hepe sa mga kapulisan diri Bacolod non kabalo ka di ba Bombo Carla na notice na naton in fairness ni kay Police Colonel Martir kun may mga insidente ara gid siya he is very hands-on. Lain niya bala kun mga alog tong aton nga mga BCPO director kay maski kung takon mo protect budlay iniya ang bago naton nga BCPO director grabe no madasig lang ano ni gani pagtawag Bombo Carla ma-reach mo lang bala siya dayon. So in fairness sa iya, kung amo kani nga sahi bala sang BCPO director nga you're very hands-on, do kadasig lang niya sa imo labuton. Makit-an gid ya no sa na-notice. Di bala nubo ang tapos ang isa pagid Bombo Carla na notice naton. Let's say no, di bala may mga crimes nga nagaluntad, hindi mo man iya mapaiwas. Pero masulbar dayon ma-identify dayon sinong suspect, no? Pero ni sa sang kahapon ni natabo, no? Ang shooting incident nga involved ni ang ano ni Bombo Carla, ang commercial sex worker. O tila di ba? Nabalibaluan dayon, may lead dayon sila kung sino ni mga suspetsado. Yes, Bomboan, so mo na gani no na identify sa gilayon ang biktima Bomboan kag mayari ini sila ginalantaw nga mga suspetsado na Bomboan. So sa gihapon padayon ang investigasyon sa mga kapulisan sa nga Police Station 2 regarding man yan no sa isa ka suspect konbiktima sa shooting incident kagahapon sang hapon Bomboan. So ini siya si alias Mayang ini siya Bomboan no. So kagapon ginkibot gin naton kay pag-abot naton dito sa area isa ka babae ang nagahamyangon na sa dalan nga wala na sang kabuhi Bomboan. Ti ini nga dalan hindi man gid usually nga ginaagyan sang mga tawo no. Usually nga nagaagi diri mga trucks, mga cargo Bomboan ang nagaagi sa area. So exact area amo ang Purok Lampirong Barangay 2 Bomboan. Pero ini nga area
bali pakadto na ini sa may bread ko bomboan. So Oo. ang sa mga pumuloy dito, ang area is Palangka. Ako na Palangka na nga alagyan bomboan, no? Ako na tawag nila Palangka bomboan, pero ang iya sini nga lugar is Purok Lampirong, Barangay 2 bomboan. So kagapon, no? Pag-abot naton dito ako nakahamyangon ang isa ka babayi bomboan kag may igo ini siya sa iya sini nga babaw sang kilay niya bomboan, kumbaga sa ulo ang iya sini nga igo, no? So sunod kaya pulis sa tanan Pastrana, so sliding and tandem ang tiro sa iya bomboan kag padulong north ang ang direksyon sa mga suspetsado bomboan kag nahibaluan man sa informasyon sa mga kapulisan ini nga babayi nga si alias Mayang, isa ka commercial sex worker bomboan kag may information ini sila nga nagapangkuha sa mga kagamitan sa mga drivers ng trucks may complaints na sa iya abi nga daw kadasig siya kamot nga nagapangawat siya. Yes, so bomboan kiti kung diin ini siya maabtan sang gabi dito na lang ini siya tulog bomboan. For example, ang isabi ka truck open di bomboan, ti ginasaka niya ini, ti kung magpanaog ini siya, ti may madula gid nga mga kagamitan sang mga drivers sang trucks bomboan nga agi o kung nagatinerdera bomboan kiti kung kaisa may magaginapanghulat ini sila nga mga cargo. So usually dira sila tiner bala bomboan. So amon ang modus ng isang babayi nga ni bomboan pangawat ini siya. So amo ini ang ginalantaw subong nga lead sang mga kapulisan posible may ara nga nainit sa iya kay ti amo ning iya nga obra wala man Bombo Carla sang kaangtanan sa illegal nga droga. Amo pa na ang aton sini nga iga pa kumpirmar sa mga kapulisan bomboan kiti sa mga information naton nga nabaton sa palibot isa ini siya ka Alsa Palda ining tawag sa na pumuloy. Ang sang una bla de bla Alsa Palda dino kun damo prigyapo ng Alsa Palda sa public plaza de sa una naman nga mga Alsa Palda na kaya mo ni okay. So amo na bomboan, no, ang term no sa mga pumuloy dito sa maya Purok Lampirong bomboan kag isaya kamodos kuha ini siya sa mga kagamitan sang masakaan niya nga mga trucks bomboan. Ahay. So ti ara mo makon mo babayi natiruhan. So tanawon ta kag ti of all places ti sa Barangay 2. Anong ginimo niya to sa Barangay 2 Bombo Carla? So bomboan sunod sa mga sa tao dito, no, ako na interview naton kagapon nga residente man sa Purok Lampirong, permi ini nila makit-an ini nga babayi nga nagalibot-libot dira sa area kag panaka-naka sa mga trucks bomboan, mga trucks nga nagabiyahe dira. So amo na ang sunod sa mga pumuluyo dito, pero wala ini siya sang balay nga tiniran bomboan. So, kung diin lang ini siya maabtan gabi, dito ini siya matinir o kung matulog bomboan. So, taga ini siya. Do ka diin man ang siya gali. Do ay siya permanente abi iya, pero ang iya git at taga ano gid ni siya gali, taga La Castellana. Yes, bomboan taga La Castellana ini siya kag ang pangalan ni ini emo si Reynalyn Maming bomboan kag alias sa Mayang ini siya. Yes, bomboan. So amo na yung mga information. Mga pilaning pang idaron niya Bombo Carla, more or less. Susunod sa kapulisan sa police station 2, mga 23 to 24 years old ang edad sini sa babayi nga ni. Yes, bomboan bata pa, no. So amo na yung information naton nga nakuha sa kapulisan o kon information man nakuha information nga nakuha sa mga kapulisan sa palibot sa Purok Lampirong, Barangay 2, Bomboan. Grabe no. Tamaan pa kalamharon tapos gintiro siya patay. So kung posible isa na gapangawat siya or di ba na ibaluan ta naman magambal kita yung Barangay 2. Why taman gina-generalize sa mga tao dira Bombo Carla, pero dira porti ang operasyon gani sa mga kapulisan hanungod sa illegal nga droga. So posible may amot naman ni mga amos ni iya nga hitabo.
So bambuan na mo inaaton sini nga iga-update pagid no sa kapulisan sa nga Police Station 2 kung ano pagid ang background gid ni sini sa nga ni alias Mayang bambuan. Okay, sige. So anyway, amula na. Sa aton yung mga katapos ng kapulisan, Bombo Carla, kahit siyempre, ang ano yan, bal ko na ganing kriminalya, pulis naman ang bantayan, yung pagtalikod, ti amo na, no? Hindi man na magtiro, may mga kapulisan sa palibot. Ang importante lang gid niya nga kung ano bala ka aktibo mga pulista, and then kung hindi taw punggan gid man yang krimen, kung mga krimen man gid ati do ka dasig la dasig ta sulbaron amo ni no de bla mga amos na bala Bombo Carla. Yes, bambuan ti through sa efforts man sa aton sini nga mga kapulisan no kay ti every month ti bambuan ako kada adlaw ya bambuan kumbaga mambagi nga may-ari ini sila nga ginapatigayon nga mga birada si man na bambuan kung sa diin naga patigayon din sila sa ila sini nga mga operasyon. So kabay pagida bambuan no nga maging secure ang aton sini nga pumulyo diri sa syudad sa Bacolod pamaagi man sa pagbantay sa aton sini nga mga kapulisan bambuan. Yes, no. Kag so far in fairness subong no, why na sa mga police stations nga gapang sarado, di bla? Why na sa police stations nga kon gabi do kinanglan mo pa manok to kay dapat alerto gid sila mo. 24/7 because duty ni sila di ba every 12 hours no ang ila duty sakto na. Yes. Bambuan isuli mo na aton sini nga kabatian nila nga mga duty bambuan no. So 24/7 gid dapat nga open ang police station kay hindi mahibaloan no ang mga krimen kag may curfew hours diri nga daan sa syudad sa Bacolod. So dapat i-secure man na nga wala gid may magalapas sa curfew hour bambuan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Yes, bambuan so gikan diri sa Tumansang Police Station 1 ini si Bombo Carla may defensa para sa pambansang radyo na Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid kay Bombo Carla May Defensor no sa unang hugdat sa balita gindulong sa aton subong yang aga sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo ahay ti makaluluoy man ni tamaan pa kalamharon sa mga 22, 23 years old ining si alias Mayang Renalyn Maming no tagala Castiliana pero tiya magginhambal diri sa syudad sa Bacolod ang pagkilala sa iya nablang alsapalda no commercial sex worker. So ang ginatan-aw diri nagapangulang nga lead sa mga kapulisan kay ang motibo kay tiga pang dasig sa kamot gain allergy ga pangawat. So ikaduwa dito siya ginpatay sa may Barangay 2 tinibalawaan man naton magambal kita ya Barangay 2 diya sa aton syudad sa Bacolod no. Mga kapulisan taway untat daya ang operation sa illegal against illegal nga droga no kay man ano ni gani may ara gid na iyang mga amo ni nga posible no may kaangtanan ayhan sini no sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo hindi kaya kapakot no te imagine bala babayi amo ni although sa iya nga trabaho posible may ara sang nasuya or something amo na ang importante pag mag-amo sini sa aton nga mga kapulisan no hindi lang papabayaan nga why na gid kita nga hindi taya masulbar because gapati kita iniyati may expertise kamuya mo to nga masulbar or somehow matagan man lang na iya sang hustisya no nga hindi pwede nga masulod naman to sa banga sa mga unsolved naman iya nga kaso and in fairness no sa pagpungko subong sang aton iya nga bag-o nga BCPO director nga nakitaan gid naton ano siya hands-on na inabalang hindi ka na budlayan kung mga concerns ka no malabot mo gid siya kita mo diri sa Bombo. Why naman siya ganiya nga masalig ka pa to sa imo sini nga spokesperson na siya mismo pagtawag sabat dayon so amo na iya no kay makitaan mo gid nga nagatrabaho no amo gani sa interview naton to gani sa iya no even Sunday no sa ang una naton diri na interview sa Bombo Radio ara siya so amo na siya ka hands on kini naghambal kita because may mga experience kita abi like before or in the past nga ang mga BCPO director amo ni alog tulain man niya ang although why taman gina-discriminate no damo man niya pisan maski diin ka man lang kung pisan ka gidna kung nagaimo ka sa trabaho mo gaymo ka gid sa trabaho mo pero di ba ko pareho na tumandok ka gid ang imo heart no maybe ang imo nga tagipuson ara gid that's why in fairness ni sa bago naton nga BCPO director sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir no
amo na siya ka tutok, no? And siyempre, kung ang babaw, no, amo na iya kanson kag kapisan, di ba uya naman lang is dalom yang pisan ganing inyong amay-amay BCPO director, kamuya tulog-tulog lang, no? Kamuya pawala lang, di ba? So, in fairness man, pero kapati kita gyapon, ako tamo mga kapulisan, tadi nga mga maayo, naton iya nga mga katapos ang kapulisan, pimpilam lang ninyo isa, do tamad amo na, no? Pero, kung amo niyang aton trabaho, ti panindugan ta na iya. And in fairness, mani sa aton nga mga katapos ang kapulisan niya, sa subong nga pandemic, perti man ang trabaho, no? Perti man ang sakripisyo, kaya mga frontliners mo, pipila man yung mga nagkala-infect sa COVID, mayara gani idya nga sa nadulaan sang kabuhi, no? So, in fairness, amo lang na, kung may kooperasyon sa mga pumuluyo, pisan aton nga mga pulis, kundi do ka somehow okay gid, no? Ang aton man nga pagsinilayo, no? Sige, 9 minutos na nakaligid sa oras nga alas 5 sa aga. Pagbalik sang aton iya nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita aton iya nga diskusyonan. Dahil ang gida, standby. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga
Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol. Sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Padayon ninyo ang kaupod subong yang aga Bombo and Sindol Sarilia na sa mga kauturan naton dira aga pa ni nagamalataho, aga pa nagabudugta-bugtaw na, bangon na, no? 14 minutos na nakaligan sa oras nga alas 5 sa aga. Kadasig lang dan sa aton iya nga mga inoras, no? Kadasig lang sa aton iya nga mga inadlaw. Sa mga kabataan naton subong, di bala, ng mga estudyante, somehow, maka-module or online classes, pero ang Department of Education nagatinguha man nga mapasulod ining face-to-face pero limited nga face-to-face classes. Tiyang implementation sini sa ato niya sa Pungsod Pilipinas, that's gonna be on November 15. Kay sa interview sang kay DepEd Secretary Leonor Briones sa Laging Handa public briefing, hambal niya somehow ready na sa pagsugod, no? Kay may consent na sila halin sa lokal nga gobyerno sa mga lugar kung sa din suguran ang pilot implementation sang limited nga face-to-face classes, no? Tinakabato naman sila sang written consent halin sa mga ginikanan, no? So sa mga factors nga gina-consider subong sang DepEd ang ang facility, no, number 1, nga may ara sang enough space para sa social distancing, ipatuman sa tag sa ka-classroom, may water supply, may mga bulong kag emergency actions. So susundon man ang mga requirements nga ginahingyo, no, sang gobyerno kangay lang sang services, transportation, pagkaon, no, mga risk assessments sa Department of Health, agud nga masugura na ang limited face-to-face implementation. Dire mga 1,900 ka mga eskwelahan ginpalubuan nila sa isa kagatos ang numero sa mga public schools nga mangin kabahin diri, samtang 20 ka mga private schools kag pila ka mga international schools na sa limited face-to-face classes. Ito sa pagpapatuman isang pilot implementation sang limited nga face-to-face classes. Ang pagpasiguro diri sa DepEd nga hindi nila pabayan, no, sa baylo nga hugton, no, ang ining sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga kambombo, ang iban pa nga mga learning modalities kaangay iya sang paggamit sang modules, no, DepEd TV kag iban pa nga mga social media platforms, no. Ginbida gani ni Department of Education Assistant Secretary Alma Rubitorio nga karon sa pagpatigayon sang ahensya sang partnership sa United States Agency for International Development, tinutuyo nga hanason ang hugot sa 500 DepEd scriptwriters kag teacher broadcaster para sa gender fair kag inclusive educational program para sa mga estudyante. So nagatuyo man ang ila sining ahensya nga makadugang sang Filipino Sign Language nga pagtudlo sa mga manunudlo kapag pagbutang sang subtitle sa masobra 200 episodes sang ila sining mga TV program, no, pag sa 50 ka mga from 50 episodes para sa mother tongue, no, and 16 episodes naman, no, para sa English kag Filipino language sang DepEd TV, no. Explanation diri ni Secretary Briones nga hindi mangin kaangay sang tinalikdan ang patigayunon subong nga face-to-face classes kung sa din 8 hours, no, nga
ano gid atubang ang manudlo sa mga estudyante. Bangod nga butangan nila ini sang blended learning nga gamiton sang technology kag iban pa nga makabulig sa estudyante, no, sa isa abi kay estudyante. Ti padayon nga nagalaom diri Department of Education nga liwat nga makapatigayon sang face-to-face learning sa tanan nga mga eskwelahan sa bugos nga pungsod kadungan sa pagbato bangon naton sang pandemya. So aton diri sa aton nga mga kauturan tigidin gid niya makadtong face-to-face classes. Although okay man sa DepEd nga somehow ginaabali amat-amat balik para nga doy na balang makatuon pagid sila dugang ano naman ang ila himuon kay iniya mangin new normal gid nga ginatawag, no, mangin new normal gid ni siya. So am ginamat-amat nila especially sa mga lugar nga nubo na gid man or zero case na. So that is why kita nakapasar diri sa Western Visayas, diri sa Bacolod, sa Negros kay sang tinalikdan to sa assessment sang DepEd, taas pagid man ang aton iya nga kaso. Ang aton nga punto nga maski amo ni subong kabudlay sa mga kabataan nga mag-learn, pero okay lang na. Importante, giyahan ta sila nga mga ginikanan, kag masabat sila module, mag-online sila, kaya nga, importante niyang kabuhi sang tao, isa lang. Di ba? That's why nga white na gina-expose ang aton yung mga kabataan. Kung ang DepEd, anong inyo reaction sa mga ginikanan nga pamati subong? No? Kung ikaw ginikanan, pasugtan mo nga maamat-amat face-to-face classes imo kabataan or okay ka lang gyapon sa module kag sa online, no? Kay iban nga mga ginikanan naghambal din gina makadto ang face-to-face man. Laputon ta na lang gijablana yung aton herd immunity, makapabakuna na lang gijablana yung aton nga mga kabataan antes tayo nga magbalik. At importante subong gahimo man kita sa pamaagi para nga maka-learn gyapon ang kabataan ta. At least we are teaching them, no, kung how to adjust in this kind of situation nga ka-abnormal gid nga sa isang sitwasyon, no. Never in the history siguro di ba sa mga nagapangidaron isa ka taos kagatos ka tuig subong ti isang una may mga flu, mga ano to nga klase to sa mga pandemic to nga nagaluluntad nga way patay na tawos kalibutan. So, why niya pagmuklat sa kalibutan, never niya natabo yung amo ni gali, no? Never ta niya gin-expect Bombo Harold. Pero, sa amo man nga sitwasyon, negatibo man ini, kay because damo ang mga nagkalamatay, may mga kauturan kita rather nga nakuhaan na dulaan sang kabuhi. Pero, pamaagi, agud matudluan kita kung how to adjust and adapt sa sini nga sitwasyon. No nga pareho na budlay tuod sa mga kabataan, module kinahanglan mo magtuon, pero usa pa minsaron mo, no, at least kunara sa panimalay, no, ginikanan somehow magiyahan mo man bata mo and matudlo mo sa bata mo ti paninguha ka, paningkamot ka kaysa amo ni nga sa isang sitwasyon. At least pag abuto ako kung bakod sa bata mo nga hindi siya di ba manotice na sa mga ginikanan ni nablang kun ginatuduan ta bata ta maninguha amo ni, pero kun ara na tanan ihatag mo na lang gidyang tanan do nagatinamad man, no. Galing ang disadvantage subong, especially kun online no, puro na lang mga bata ta gadget dagiyahan tagid kay mawili na lang na sang tablet, mawili na lang sang computer games, amo man ang hindi maayo, no. So that's why in short guidance gid ya permi. So kunari na kung hindi na nimo pong limited face-to-face classes, no, balikan tang Patrol Bombo Harold, especially ang balda naton sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo sa sining mga lugar yang ati okay na gid man, no. Supposedly diri sa aton sa may syudad sa Bacolod ang Alangilan high school, ang senior high school amo to gani tani ang i-include sa limited nga face-to-face classes galing because sang tinalikdan nga bulan taas aton kaso, no, from more or less from September. So why na lang siya na include kay taas pagyapon ang aton iya nga kaso diri sa Bacolod. So hambal ta na, no, sa iban nga lugar diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Teach them to be resilient and to persevere at any bad situation, then you are teaching them to face life. Tsak to gid sir tay drogasyon, no. Hamugid na iya, natumbok mo gid. Kay kun sa pangabuhi, somehow hindi ka man niya magbakod, no. Kung tawhay lang permi, no, inablang okay lang, chill lang. Pero ini mga tao, bala tanawon mo, mga babakod nga tao, perti man ang inagyan yung mga dilubyo sa pangabuhi, nga nag-amuni sila subong.
No? So, mo mana sa aton yung mga kabataan ta pampered lang, pero may amo ni, do ka okay lang, diba? Do ka ginikanan, do ka ugtas ka man, do ginahungit mo na lang, do kaulugtasan pa. No? So, subong, budlay tuod, perte, no, module, amo ni, do ginikanan pa masabat, pero gito do, amo ng bata mo nga, dapat siya gidya masabat, no, nga magtinguha siya somehow para maka-learn with the guidance of you and of course, sang teacher. No? So, amo na ang somehow pinaka-point man, no? Kinanglan ka balo ka, tuduan mo bata mo, paano ka maka-survive? Paano mo ni i-learn imo lesson? In the absence gidya sang physical nga pagtudlo sa imo nga manunudlo. So, dibla? Sa mga ginatuduan mo siya, paano niya ma-survive? Rather than taking it negatively. Kaya kung ka-negative na karon tiwai na. Hindi na gid maka-learn, no? So, meaning, maabot man gid kita sa time mababalik gini ang atong klase, pero samtang wala pa na, we have to adjust sa situation. Hambang tanagali din gina makadto kay like diri sa aton sa Bacolod, 16% na lang, imagine 16 malabot ta na ang herd immunity, and November kita, so kung dasig ang vaccination naton, kung dasig ang vaccination ta, why na imposible? Hindi kung malabotan ng ato yung herd immunity, makababakuna na tatanan, so din gid na makadto. Pero as of this time, kung hindi pa yaka face-to-face, limited pa ang face-to-face classes, let it be. No? Kay para nga address ta ni ane ang problema ta sa pandemya. Amo na ang pinaka-importante. Okay? Sige. Balikan naton si Bombo Carla May Defensor. Subo man ni ining dugang nga ibalita ni Bombo Carla. Kay ani bala makatapos ang Philippine Army naton, no? Nga di bala ini sila sa hanay sang army, sa PNP, amo nang ginabal nila nga saan isa mo katiilan sa sa sementeryo, hindi kakabalo mo, especially mga nag-aaway sa bukid to mga militar, mga army. May mga gulpi lang, may mga kainkwentro, subo para sa pamilya, especially kung di bala may pamilya kaimo yang ati kalabanan syempre ni sa ila pamilyado man. No? So, sa information naton, sining encounter sa Banwasang Moises Padilla, no? Diriya sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Pero ano ni, sa aton iya nga mga kauturan, why pagini nagapahayag, no? Ang sabahin man sang army kung ano katod ining information. The more you sweat in training, the less you bleed in life. Parents should take charge in lieu of school teacher. Proper guidance and monitoring is a must. Gani man, Sir Ben, no? Mugid na panikasog sa pangabuhi. Perte na nga training sa aton. Paano man kita magbakod kag sa uli matuduan ta mga kabataan ta, this is the reality amo ning pangabuhi. Hindi ya pwedeng cool lang, hindi ya pwedeng okay lang, no? So sige, no? So ang balita na balikan ta ang patrol si Bombo Carla sa dugang pa nga mga balita madulong sa aton subong nga aga. Bombo Carla sa report, dugang nga balita, please go ahead. Yes, Bomboan. So, isa naman ka lalaki, no? Dakop sa gipatigayon nga bypass operation sa Silay City, Bomboan, sa Antonio Luna Interior, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental. Ang suspetsado diriging kilala kay Jomer Borse, 45 anyos, residente ina siya sa Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental, kag isa ka street level individual, Bomboan. Kag ang nakuha sa iya nga pag-inakop, anom ka akon isa ka medium kag anom ka elongated sa shades ang suspected shabu. Amo ini ang kag ang nakuha sa iya nga posesyon 2,000 pesos as a buy bust money, Bomboan. Kag ang kabugaton nga nakuha sa iya nga suspected shabu nagabugat 7 grams kag nagabalor 42,000 pesos, Bomboan. So, sa subong ang suspetsado yara na nakahunong sa Silay City Police Station for proper disposition. Samtang isa naman kalalaki ang dakop sa pagbayular sang 10591 sa Puroka, Barangay Kaliling, Kawayan, Negros Occidental. Ang suspetsado diriging kilala kay Alberto Gallarde alias Alog, 43 anyos, kag residente ini siya sa Purok 1, Barangay Kaliling, Kawayan, Negros Occidental, Bomboan. So nakabaton sang
impormasyon ang mga kapulisan nga mayara sa isa ka lalaki nga may nga ginakaptan sa unidentified nga firearm bomboan. So ginpadulungan sa nga mga kapulisan kay bomboan ginsakit niya iya sining asawa kag ini siya pag-abot sa mga kapulisan nakitaan nga nakainom ini bomboan o kon hubog ini bomboan. So nakitaan sa iya nga mga kamot o nakitaan ini siya nga uyat ang homemade shotgun bomboan. So sa subong ang suspetsado kaga nga homemade shotgun yara na sa kustudiya sang Kawayan Municipal Police Station for proper disposition bomboan. So regarding naman sa nagluntad nga encounter sa may area sang Moises Padilla bomboan, so ginaaligar duwa diri ang napatay sa katapos sang army bomboan kag apat diri ang pilason bomboan sa nagaluntad nga encounter. So sa subong amo pa naton sini nga iga pa kumpirmar no kasatapos ang 303rd Infantry bomboan regarding diri sa nagaluntad nga encounter sa area sa Moises Padilla bomboan. So Bombo Carla ining encounter nga ini sa saan ni siya nagluntad gani? Alleged ang ginatan-out sa information naton. Bomboan? Saan ni gani Bombo Carla nagluntad ang encounter sa aton nga information? Yes, sa bomboan. So ang nabato naton nga information nagluntad ini kagahapon sang hapon bomboan ini nga encounter nagluntad sa Moises Padilla, Negros Occidental. Kahapon sang hapon. Yes, bomboan. Kahapon sang hapon. Okay. So sabahin sa information naton, sabahin sa mga katapo sang Philippine Army duha ang patay. Yes, bomboan kag ginaaligar duha ang patay kag apat diri ang pilason bomboan kag naengkwentro ini nila ginabanta sa Benchenko ka mga katapos ang Komiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol Siquijor bomboan sang New People's Army bomboan. 25 more or less. Sabahin niya sang NPA allegedly waya patay. So sa information naton bomboan no sa kabahin niya sa bahay naman niya sang NPA wala iya sang casualty sa ila bomboan. So amo pa na ang aton sini nga iga kumpirmahon sa katapos ang army bomboan kung nga pilagi kabilog no ang nasamaran o kung may nasamaran man bala sa katapos ang NPA bomboan. Oo, gani man no. Kay until now wala pa gid sila ka release statement Bombo Carla no. Iniya information naton nga nakuha naton sa Bombo Radio mismo gani sa pamilya man no. So ibaluon naton kay mas maayo makonfirmar gid na nila kay tidibla they have this statement kadan sa aton iyang Philippine Army ngati ang insurgency sa aton hindi na siya dumo and by 2022 ma-end na ni siya. So how come may mga natabo sini nga klase sang encounter? Amo gigani bombo ano so mo pa naton sini nga iga-kumpirma sa katapos sang army no kay sinuman sa aton sini nga mga information nga nakuha no nga dutay na lang gid sa ila amo ang yari diri ano ang ako ng insurgency diri sa Negros Occidental gamay na lang gid bomboan. So amo pa na aton sini nga pagka-checkeron basi kung gamay naman gid tuod bomboan o galing kay titungod man nga hindi mo man masigurado no gamay ni sila galing tayo nakatsamba man sila iya. Amo gid gani bomboan. So amo pa ni nga aton sini nga checkeron ika-kumpirmahon kung pilagid bala ang casualty o kung may casualty gid bala no sa katapos ang army bomboan. Ano ni gani Bombo Carla nga nagluntad ni siya sa disadvantage nga sa ano ni gani tawag nga posisyon sa disadvantage nga posisyon ng mga militar naton nga ang debla kay well trained din sila ya Bombo Carla mo kag atoya mas nakahanda tong piyak nga grupo nga amo ni no? Amo gid gani bomboan. So ibalo nato no kung paano gid natabo ang ini nga encounter sa area sa Moises Padilla bomboan. So sa Moises Padilla or sa area man sa gihulngan bomboan kay tuparay lang manada no ang mga kabukiran sa area sang Central Negros bomboan. So makita man naton nga tuparay lang nila dira kay sa information naton kay gahapon nakuha sa kaya Brigadier General General Brigadier Pasaporte bomboan nga sa area sang gihulngan kag sang Moises Padilla bomboan. Okay. So sa likod mo do ka alerto man sa mga patrol car no nagablink-blink may ano sila may operation ano.
So, pag-ulas na siguro Bombo, nakatapos sa paglibot, no? Yes, nagalibot. Ini sila dari sa syudad. Police sa Bacolod. presence Yes, is very, very important. Maski ang BCPO director, nagahambal gid dyan, no? Gina-push niya gid ang police presence. Yes, Bomboan, kiti amo ina, no? Ang pagpungko niya pala dari sa syudad sa Bacolod, bilang city director, Bomboan, amo gusto niya gid nga matabo nga ang police presence, police visibility diri sa syudad sa Bacolod mapatuman gid ang Bomboan. Okay, sige. Bombo Carla, gaulan wala? Susubo nga Bomboan, wala kita may nabatyagan nga pag-ulan-ulan o kon panalithi diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan. All right, sige. Salamat gid Bombo Carla. Yes, Bomboan, sige ka diri ni si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga mga balita gindulong sa aton subong yang aga diri sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dugay-dugay yari na Bombo Harold ang aton iya mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sa region-wide tie up subong iya nga aga. Ang aton iya flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man aton iya mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Kamusta man ang pila didto nila sa mga nagapanguna iya nga mga balita sa subong iya nga aga sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Chikeron taha sa aton iya nga mga sister stations no sa subong iya nga aga. Sige no kay diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod ti alert level 4 kita gyapon no. Wala man to napamatian sang National Interagency Task Force no. Ti kun alert level 4 importante nagadubo naman ang kaso naton diri sa COVID no. Ang protocol ti amo man gyapon ang ginapatuman sunod diri sa Emergency Operations Center GCQHR General Community Quarantine with heightened restrictions no. So basta kita yang mga pumuluyo ya maka-operate lang ta no sa sitwasyon bla I mean kun kinanglan face mask amo lang ginaegyapon observe sang distancing no we have to be reminded sa mga muna ang mga bagay yari na ato mga sister station sa liwat Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Good morning. Kamusta anong mga balita Bacolod? Sa liwat, welcome gid kag maayong aga sa imo Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, ang pediatric A3 nga vaccination. So official gid siya nga nagsugod kahapon nga adlaw November 3 like sa province of Negros Occidental no. Ang ini kag sabahin iya sang syudad sang Bacolod no. So nagapa-appointment ining mga kabataan no para nga ma-vaccine like kahapon sa confirmation gani sang Emergency Operations Center mga 900 ka mga kabataan ang mga nabakunahan no nakabaton sang nakapa-vaccine. So amo na like diri sa amon sa Bacolod ang ilaman to nga confirmation 16% na lang malabuot na namon diri Bombo Richard Bombo Radio Western Visayas ang herd immunity. So kung sige lang gid niya kay ti atong mga naka first dose tapos maka second dose ti by December posible labot na namon yang herd immunity hopefully sa hambal gani sang Emergency Operations Center di sa Bacolod kay mga isolation facility ginapaubos na mala ni paayo ning subong ba posible by next week mapangbuhina na dring mga isolation facility namon kay duay naman sa may nagasulod nga bago because naga 2 digit na lang ang amon iyang kaso diri. That is why pagpagwa iya sang Department of Health sang National Interagency Task Force nga alert level 4 nag-apilar to dayon sa national o galing tiway Manila ginapamatian no pero amo niya nagkanay-kanay naman ang sitwasyon namon diri sa may syudad sa Bacolod. Kag sa dugang panamon diri nga balita ang crime index nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod kung ikumpara mo sang tinalikdan sa pagpungko ni isang bago bala nga BCPO director nagsugod siya Oktubre no more or less isa na siya diri ka bulan
ti kay Bacolod no ni siya si Police Colonel Joseph Martir at tinagnubo man gid. So ambal niya gani that's why gina-push niya gid ang police presence, ang police visibility kag iniya nga dan nga kung tanawon mo amo ni gali no kung tumandok ya ang imo nga direktor bla sa mga pulis, grabe siya ka hands-on pagluntad ng mga krimen ara dayon. And then may ano dayon bla may makitaan ka dayon nga lead bala. So amo ni so far ang amon iyang sitwasyon man diri sa bahin sang seguridad namon diri sa may syudad sa Bacolod. Ang encounter gina-confirm pagid ni namon kay sa information diri sa nga naglalabot diri sa Bombo Radyo Bacolod ang encounter sa may banwa sang Moises Padilla sa province of Negros Occidental. Philippine Army batok ya sa ginaligaton New People's Army ti duha gid ang patay sa bahin sang mga militar kag apat ang pilason tapos duway man lang to sa may natabo to sa allegedly NPA no. So kay ti until now do ti kumbibig pagid ning 303rd Infantry Battalion kung ano man gid ni ang ining luntad nga encounter sa banwa sang Moises Padilla diriya sa probinsya sa Negros Occidental. So far, mga balita namon ang isa ka commercial sex worker kahapon na tiruhan patay diri sa may Breadco Port sa siyudad sa Bacolod pasado alauna ang takda sa hapon. So ginkilala ni siyang biktima kay Renalyn Maming alias Mayang no. So ang pangidaron bata panikatama 23 to 24 years old. Pero Tagala Castiliana gini niya siya probinsya sa Negros Occidental. So muni so far mga balita namon diri sa may siyudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radyo Bacolod, Bombohan. Check ba natin karon, Bombo Radyo Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Kag mayong aga, Bombo Radyo Western Visayas. Ang amon diri madalagkuhan nga mga balita sa siyudad sang Rojas, tabugos nga probinsya sang Capiz. Pero antes na update kita sa amon diri nga COVID-19 cases. Kahapon, siging pagwa nga datos ng Capiz Provincial Health Office, nadugangan kami diri sa nga panibago nga anom ka mga nagpositibo sa amo nga balatian. 12 ang mga nagka-recover kag wala kami sa na-record nga panibago nga napatay bangod sa COVID-19. Sa kabugusan, amon diri nga cases nagdangat na sa 9,338. Kag sa ini nga numero ang mga nagka-recover 8,703 kag ang mga napatay naman 445. Ang amon sa buong diri active cases ara na lang gid sa 190. Sa dugang namon diri nga mga balita lokal kahapon sang hapon may nagluntad no nga vehicular accident kung sa diin ginakaimbulbaran ini sang isa ka tricycle sang sakay ang isang pamilya no sakay ang magpamilya kag sang truck no dira sa may bahin sang sitio proper Barangay Maninang sa Banwasang Sapianak. Kung sa diin, 8 ang sakay sa sining tricycle. Ano na gani dira? Nang sakay na dira, kalakip na dira ang driver sa tricycle nga si Jorlan. No? Si Jorlan, ato siya, Biloria, 26 anyos. Kag mga pasahero ni Sanday, Adaliza Biloria, Christine, Jercel, Aida, Jaira Jane, Viloya, kag Sama, katuig nga bata, kag may ara pagit sang duha, katuig nga bata nga lunsay mga lalaki. Kag critical gani, no? Ang ano diri si Jaira Jane, critical nga ginabulong karon sa ospital kay mana naganugid no? Grabe ang impact sang pagkabunggo sang tricycle sa truck, kulang na lang to suko to ang tricycle pero ti may ara sa nga inang pandong sa ang pandong bala sa driver ti muna nagsagang-sagang pa to pero ang susulod nga mga pasahero ay naipit gid sa amo nga pagkabunggo. Matandaan man Bombo Radyo Western Visayas nginang dalan ngay na amo na ang dalan kung sari nagluntad man sadtong nakligad nga tuig ang pagbunggo sa isa ka senior citizen nga nagalakat-lakat lang man sa dalan. Ginbungguan ni siya sang isa ka salakyan nga sakaya or driver ang isa ka national Chinese national. Di dunot gid ato no makabig gani nga ini nga dalan ti isa
sagid no ka mariit nga dalanon. Ina balang maghalin kamo sa Kalibo pakadto sa Iloilo ang kurbadahon bala dira sa may bahin sang barangay Maninang na andira gid na natabo ang amo nga insidente. Kag sa dugay namon diri nga balita ang COVID-19 vaccination sa mga kabataan nagaedad 12 tubtob 17 anyos magasugod na subong adlaw Nobyembre 4 sa Rojas Memorial Provincial Hospital o kon RMPH diri sa amon nga probinsya. Pasadiin si subong ang launching kag inigani no ang tinutuyo sini nga maabot pa namon diri ang herd immunity pero damo ang mga nagasiling nga sa kahinay bisan ang presidente gani Bombo Radio Western Visayas nagapati nga mahinay ang vaccination sa mga probinsya kag sa mga kabanwahanan. Pero ayon ni nga balita no kay karon pagasuguran ng bakuna sa mga kabataan nga pangidaron 12 tubtob 17 anyos ang edad. So far mo na naman dalagkuhan nga mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang kapis balik sa imo Bombo Richard. Salamat din Bombo Radio Rojas. Segment naton karon Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Richard, mayong aga, mga dalagkuan man diri nga balita sa amon sa probinsya sa Aklan, Banwa sang Kalibo, ang amon diri nga Department of Education na DepEd Aklan ginpayag nga all set and ready na ang nagaisahanon nga eskwelahan diri sa amon nga magkatigon sa limited face-to-face classes sa maabot nga Nobyembre 15. Ini ang Lacerna Integrated School dira sa may Banwa sang Nabas. Kaginpayag ni Dr. Miguel Matt Apusin, ang amon diri nga Schools Division Superintendent sa DepEd Aklan nga subong adlaw Bombo Radio Western Visayas magapatigayon mana sa simulation exercises bilang pagpahaom, pagpreparar sa nasambitan nga aktibidad. Kag syempre ang ginapabutyag dugang diri mga finishing touches na lang no, mga finishing touches na lang ang ilat o kinahanglan nga preparahan kay man ginapabutyag ni Dr. Apusin nga madugay-dugay naman na nga ginapreparahan kag madugay-dugay naman na nga ginahulat sang DepEd Aklan ang amo nga limited face-to-face classes. Naibaluan nga ang Lacerna Integrated School diri sa may probinsya sang Aklan sa may Banwa sang Nabas ang nagaisaanon nga eskwelahan sa Aklan kaupod ang 3 ka mga pampublikong eskwelahan sa Western Visayas nga na-qualify para sa ginproponer nga pilot testing sang face-to-face classes bangod gani Bombo Radio Western Visayas ginapabutyag nga mayara nga manubo nga kaso sang COVID-19. Samtang dugang pagid namon diri nga balita sa amon nga probinsya diri sa Aklan ginapabutyag sang amon man diri nga Provincial Health Office nga target maabot sang amon diri nga provincial government ang ginatawag nga herd immunity o ang 70 to 80% nga populasyon ang mabakunahan sa katapusan sang Disyembre Bombo Radio Western Visayas. Inigani matapos nga wala ko naman na ang amon diri nga walk-in vaccination sa tagsa namon diri ka mga local government units ang pinaka dalagko balang vaccination or walk-in vaccination dira sa amon sa may ABL Sports and Cultural Complex kay ginapabutyag masobra na 500 ka mga walk-in vaccine ang natigayon nga mabakunahan sa una pa lang adlaw sang implementasyon sang walk-in vaccination. Kag ginapabutyag man Bombo Radio Western Visayas buwas nga adlaw mag-aumpisa naman na ang amon nga pediatric vaccination para sa mga pamatanon nga nagaedad 12 anyos hasta sa 17 anyos. Igapatigayon ina Bombo Radio Western Visayas dira sa amon nga may Dr. Rafael S. Tumbukon Memorial Hospital. Kag ginapabutyag nga kinahanglan naka-registered online ang mga magapasakop sang sini nga activity o ang ini nga vaccination rollout. Samtang dugang pagid namon diri nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan kahapon ba makasulubo Bombo Radio Western Visayas kay matapos to ang duha ka adlaw nakit-an na nga nagalutaw-lutaw ang ini nga 16 anyos
nga binatilyo matapos ang Lunes nga adlaw na lumos ini dira sa may bahin sang boundary sang barangay Humarap sa Banwa sang Banga kag barangay Linabuan Sur dira man sa may Banwa sang Banga kag nakit-a na gani nga nagalutaw-lutaw ang ini nga 16 anyos nga ginkilala kay Wesley Francisco diri na siya nakit-an sa may Banwa sang Kalibo. Partikular diri sa may barangay Tinigaw, Purok 5 kag kung madumduman ini nga biktima sang adlaw sang Lunes kaupod ang iyang nga barkada ti nagtabok didto sa may area sang barangay Humarap kag Linabuan Sur kag didto bangod gani sa kadalumon sang tubi dira sa amon sa may Aklan River natigayon nga malumos ang ini nga binatilyo. Nagahilibion man to kahapon ang iyang nga bugos nga pamilya sang after 2 days nakita na gid man ang ini nga lawas sang biktima. Amo ni so far mga dalagkuan nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan kag sa may Banwa sang Kalibo. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radyo Kalibo. Mga balita diri sa amon sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang alkalde dali sang syudad si Mayor Jerry Treñas sinaduso ini nga mangin optional na lang ang paggamit sang face shield dari sa bahin sa Iloilo City. Siling niya, amindahan niya ang iya sining Executive Order number 130 sa nasabit nga iyo, epektibo umpisa Nobyembre 1, tugtog 14 tuig 2021 nakapadalom sa Alert Level 3 ang syudad. Santos Alcalde nga ini bagonti nagilapit ng Pasko kag paton nga madamo na naman ang mga aktibidad. Luyag nga niya may optional na lang. Niya ang pagsuksok sang facial kay tabot to ganito sa bahin sa Davao City, dito sa mismo sa kay Mayor Sara Duterte ang ilato nga facial way naman gani ginagsiduhan sa dugang pagid nga mga balita iban nga mga drivers nagambal nga hindi ka pasalig sang 70% nga capacity magsakay ka sa salakyan bangod wala na kami barriers di. Pero ang punto ngati kung balaan man lang sa drivers na nga ara na sa 70% kung pulo kapasidad sa sinat pito lang sakyon hindi na pagpasakaho ng iban para nga hindi maglibog ang ila sini nga ulo. LTFRB nga daan subong maumpisa na sa pag-monitor sa sining mga salakyan nga nag-comply sa 70% nga capacity sa mga pasahero. Kag ginaistoryahan diri sa First District of Iloilo, Pitonik Banwa, sakop mo alin sa Uton hasta sa San Joaquin do mga tatlo gikan mga mayorable candidate ning nagtaliwan unahan to ni former Vice Mayor Leonardo Naldosa sa Miagao sundan ni Mayor Oka Garin sa Gimbal ang subong si mayorable candidate Biboy Harina sang Tigbawan tiginaistoryahan sina diri subong kay tinagtaliwan sa sang dos sang Martes ginaistoryahan ko sino sining magabulos sa iya sa pagka padlagan mayor dira sa nasambit sini nga Banwa. Sa dugang pa nga mga balita siyam na kaadlaw ang ining Claire Dergos murder case. Pero ang pulis nagambal nga nagadugang na ang ilang mga makabig nga makahatag impormasyon sa sining krimen. May tatlo to kabilog nga mga malapit nga mga abyan kag kakilala ni Claire Dergos kadako kuno nabulig sa impormasyon kang natag sa kapulisan. Nagapasalig man ang Iloilo Police Provincial Office pasalig nga dali na lang gid. Dali na lang gamay na lang ang ginutlo. Isa na lang kadangaw kag tunga manabot na kung sino ang ining suspetsado. Kag ang gobernador sa probinsya sa Iloilo ginapa-inspeksyon karon ng mga dalan niblang nga ginareklamo nga permi lang malutak bangod sang quarry operation. Isa na diring Banwa sang Duanya sa kasunod sang pagsulat ni Mayor Mamerto pero nga ining tagan sang Tarupangod no nga dapat pauntaton ang quarry operation labi na sa may mga malutak nga dalan. So far mo ng mga balita diri sa amon sa Iloilo ang Bacolod mayo ni kay dali na lang nila madabot ang ilang herd immunity diri sa amon nagapang-hire pa kami diri sang madamo nga mga ginatos ka mga health workers sa probinsya para mamata-mata ning sa Banwa nagambal nga danang presidente nga kun gamay ang kagkulihot ang hulag sang LGU sa
vaccination program, isanksyon niya, Bacolod, Bombohan. Tani man, Bombo Richard, kay sa bagay ang liabi sini sa LGU na malang kahit di ba ang vaccine, why naman ginakulang? Unless kung ginakulang, ginapadala sa ato nga bakuna, do may rason kita, no? Pero sa LGU, kahit dako ang papel nga, ti ma-encourage sa gina mga pumuluyo, although subong, hindi mo nabasol, kay may mga pipilatod nga nag-refuse. Pero in fairness, samon sa Bacolod, do ka namin man lang, 16% na lang ma-herd immunity. So, inang 16% kung ginabasihan, kay ti ang naka-first kay naka-second dose, iban first dose ba lang, so 16% ang ginambal sa EOC. By December, gidya sa amon niya, Bombo Richard, malabot na namon niya ang herd immunity diri sa Bacolod, Bombo Richard. Damo nga bakuna, sinina man lang nga simana, napadala sang damo nga bakuna sang digad to, ti ang sulumente nga makasalo sining City of Iloilo, ti kayang initiative man sang alkalde, kundi gid pang bulig ito sa mga banwa-banwa, kadamo to sa konsepsyon ng bulig yung mga bakuna, kundi hinamata-mata namon din nga mga kabanwanan. 42 ka banwa kag isa ka component city, 1,721 ka mga barangays. Ulihi lang nila na talupangdan nga gamay lang ginapadala na ng bakuna sa probinsya. Si subong kay damo, mahayang probinsya ta ginatos sobra 300 mo kanang health workers ang ipanghar sa nursing attendants lang sobra na to 600. Amo na ang i-augment sa mga kabanwanan para by December before ends ang sininga tuig, dabot naman ang herd immunity, Rojas. Bombo Richard, no, ang kagustuhan man o luyag man sa aton nga tanan nga mga mga opisyal sa aton sa nga probinsya nga malabot na ang herd immunity sa sining magapaturok sa COVID-19 vaccine. Pero mayo gani ka mo diraya kay man damo na, no, nagapaturok sa Bacolod, dali na lang malabot ang herd immunity. Diri sa amon ang target sa amon diri nga Capiz Provincial Health Office nga mabakunahan is 568,364. Pero so far, ang mga nabakunahan diri sa Capiz sa mga fully vaccinated na is 140,400 or 818 pa lang. Busiringon, 24.78% pa lang gid sa among total population ang nabakunahan sa COVID-19 vaccine. Bombo Richard. Kaya mo tani ang punto, siling kung masanksyon siya, dapat palariho ang padalay daw, din ka nakita sina nga, ang iyato kompleto, imo ya, isa kakihan lang, tapos isanksyon mo, kay gamay lang iya na pang bakunahan. Tani kung palariho, tani bakuna, ito nga palariho ang pangatag nila, kung di damo man na bakunahan din. O damo, diri yung maparbakuna, o galing sa nagligad, medyo gamay lang bakuna. Subong sa probinsya, nakasintro, no, linibo ka mga vaccines na naginabot sa nga simana, kundi hire kami damo-damo ang mga health workers di. Importante man lang sinadari matag ang suldo sa insakto kag hindi ma-delay, di ba, Karibo? Amo gid Bombo Richard, no, ang syempre kinahanglan man na ang amo na ganing ginahambal man sa national government nga damo bakuna ginapabutyag 49 million ang dira sa National Cold Storage Facility, 4 million doses nga bakuna. Pero ang problema subong ang sa logistic. Pero ginahambal man sa mga local government units, di kami man na dire nagahulat lang man kami sang bakuna, kag ready man kami anytime nga may bakuna nga ipadala sa amon dire sa tagsa-tagsa ka mga local government units. Bombo Richard. Amo gani sa nagligad damo mapabakuna way bakuna. Subong ariyo kay damo na bakuna. Gusto man sang tanan nga madabot ang ining herd immunity kay ginapinanghamot na ang hamon kag ang 13th month. Sige, hindi talaga mo pagbarikanda. Salamat gid sa aton sa niman. Alright, sige. Salamat gid, Bombo Radio Western Visayas. Wari kita ya mga kabinan may nabilin nga tiyempo. Standby naman ha sa pagpangaragad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Cuello, kag Bombo France, Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish, Capitol Heights